Day, hindi maayo nga balita. Kaya na fake news naman kita. To si Padre, edited ang mga kudak niya. Nayaw-yawa naman kita. Ginambalan. Nan. Kay kung gwapong pulis, mapahanot ka mo sang batuta. Kung gwapong Coast Guard, mapalumos-lumos naman ka mo ya. Subo nga gwapong pare, tananan na ka mo magsililimba. Tinaakig. Kay sino sala? Sala sa mga laway nga wala naton ginapang sapak. Pero antes kita mga isang kapatawaran kay Padre. Siyempre manamyawan na kita. Mga taga-Lambunaw, may daw sa inyo. Tani ka mo naman ang sa mayo kayong tangan, kag madamo yung salamat sa inyo mga paglantaw. Kapag padang yung pagsuporta sa akong yung mga video. Sa halong gid ka mo dira. Dali ko ka mo ready na pongko plastar pamati. Kaya kung bahala, akong mangayo sang kapatawaran kay Padre. Father, nagapangayo gid ako sang kapatawaran sa akon mga pokpok nga amiga nga naghambal, mamadre na lang sila. Kaya nga intensyon, upod ka mo sa kumbinto. Kag makita, kung ikaw mag-ubas ang imong abito. Father, gapangayo man ako sang patawad. Ako kagang akon nga mga amiga nga naghambal kung mag-communion, kung maghambal kalawas ni Kristo, masabat kami. I do. Padre, ginapangayo ko isang kapatawaran ang bigatlan ko nga abyan nga naghambal, mapabendesyon siya. Kag kung siya mapeswitan sang imong nga holy water, tuduhan niya ginapag-ugayong niya. Gapangayo man ako sang kapatawaran, Padre. Sang akon pokpok nga amiga nga naghambal, mabalon sang duwa ka panty kung siya magsimba. Kay base, kung makita iya ka, mag-iririhi siya. Ang pinakaulihi, Father, ginapangayo ko isang kapatawaran ang alpot na kon nga abyan nga naghambal kung mag-communion. Maghungit ako sang ustyas, pating imong kamot iya supsupon. Patawad, gid, Father. Kabalo ka naman. Taho lamang. Mahuyang. Hindi mabakod. Kag makasala. Permi. Lady, I know it was hard, but it's much harder to ignore.